Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Yari nga ito mga intensyones para sa pagsalog naton sang anticipated mass para sa ika-17 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the souls of January Salem, kag Juanelma Salem. For the souls of Carmen Argente, Luciano Argente, Lando Argente, Jerry Argente, kag Luis Argente, offered by Argente family. For the soul of Lolita Sayo, offered by Mr. and Mrs. Ricky Sayo. For the souls of Virginia Barrios, kag Romeo Barrios, kag Virgilio Ganawan Jr. For the souls of Gloria Capauan, Felipe Capauan, Ligaya Roque, kag Salvador Roque, offered by Capauan Roque family. Thanksgiving or mass intention for the eternal repose of the soul of our beloved Michael Angelo Capadocio, offered by Lula Kitching Tamises. Thanksgiving offered to Jamela Crizel Argente on her 5th birthday on August 3, offered by Mr. and Mrs. Carmelo Argente. Prayer for the fast recovery of Maria Laura and Charity Lima, offered by Patria family. Thanksgiving is offered to Carl Alvin Panilla on his 9th birthday tomorrow, July 30, offered by Panilla family. Thanksgiving is offered to Don de Ledesma on his 63rd birthday today, and for good health and more blessings received. Kato niya mga sponsors, Mrs. Lourdes Tabirao and family, Mr. and Mrs. Aileen de la Cruz and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jet Ligbanin and family, Mr. and Mrs. Antonio Billones and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, and Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family. Ang matuod nga manggad, hindi makita sa mga butang nga kalibutanon. Ang matuod nga manggad, wala iban, kundi ang ginharian sang langit. Ini ang makahatag sa aton, sang matuod, kag nagapadayon nga kalipay. Si Jesus nagatudlo sa aton, nga dapat nga handa kita sa pagbiya sa mga bagay nga makabalabag sa aton sa pag-angkon sang ginharian sang langit. Ginasaulog man naton buwas nga adlaw ang Phil Mission Sunday. Ginadumdum naton kag ginapangamuyuan ang mga misyonero kag misyonera nga Pilipino nga nagabantala sang matuod nga manggad sang ginharian sa narisari nga mga lugar sa kalibutan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Jose Alberto Gilian, ang aton mismo Cura Paroko. Palihog magtindog ang tanan. Sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang Ginoo Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, ang paghiupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Kilalahon naton, kag ginusulan ang aton mga sala. Ang mabuhinan naton hindi pagkatakos sa paghalad sa ning misa.
Nagakonfesar ako sa Dios, makagagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kaya sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan ni Angeles kay mga santos, kaya sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay, maluoy sa aton ng Diyos, makagagahom, sa napatawad na mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maya sa Diyos sa daytaasan, kag sa duta pagidait sa mga tao nga may maayo sing kabubuton. O Ginoong Diyos, hari nga langitnon, Diyos nga amay makagagahom sang tanan. Nagadayaw kami sa imo, nagapanginbulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo. Nagapasalamat kami sa imo bangod sa dako mga himaya. O Ginoong Jesucristo, bugto nga anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos, anak sang amay. Ikaw ang nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw ang nagawala sa mga sala sang kalibutan, batuna ang amon pag-ampo. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sang amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas o Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos nga Amay. Amen. Mangamuyo kita. O labing balaan nga Amay, ikaw nagaapin sa mga nagasalig sa imo. Kung wala ikaw, wala sing mabakod o kung balaan. Dugangi ang imo Diyos nun nga kaluoy sa amon, agud nga sa imo pagdumala kag pagtuytoy. Magamit namon ang mga umalagi nga mga butang sa pagdangat sang kaayuhan nga langit nun. Ginapangayo namon sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa nauna nga libro sang mga hari. Sadto nga gabi ang Ginoo nagpakita kay Salomon sa isa ka damgo, kagin pamangkot siya. Ano ang luyag mo nga ihatag ko sa imo? Si Salomon nagsabat, O Ginoong Dios, ginpabulos mo ako sa akon amay, subong nga hari. Bisan pamatanon pa ako, kag hindi pa makahibalo magahom. Yari ako upod sa mga tawo nga ginpili mo nga mangin-imo, mga tawo nga madamo gid nga hindi sarang maisip. Gani hatagi ako sing kaalam sa pagahom, sing matarong, kag sa paghihibalo, sang maayo, kag sang malain. Kay kun hindi mo ako pagatagan,
Ano bala ang pagahom ko sining imo mga tawo, nga tama kadamo? Ang Ginoo nalipay nga si Solomon nagpangayo sini. Gani nagsiling siya sa iya. Tungod kay nagpangayo kasing kaalam sa pagahom sing matarong, sa baylo sa malawig nga kabuhi, para sa imo kaugalingon, ukon kamanggaran, ukon kamatayon sang imo mga kaaway, ihatag ko ang ginapangayo mo. Hatagan ko ikaw sing kaalam, kag paghamok, labaw sa bisan kay sino, sang una ukon sa ulihiman. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Daw ano ang pagigugma ko sang imo kasuguan o Ginoo? Daw ano ang pagigugma ko sa imo kasuguan, O Ginoo? Ikaw gid lang o Ginoo ang akon ginahandom. Nagasaad ako sa pagtuman sang imo mga kasuguan. Ang kasuguan nga imo ginahatag labi pa sa akon sa tanan nga pilak sa kalibutan. Daw ano ang pagigugma ko sa imo kasuguan, O Ginoo? Lipaya ako sang imo mapinadayunon nga gugma, suno sa imo ginsaad sa akon nga imo alagad. Kaluoy ako, kag ako magakabuhi, kay nagakalipay ako sa imo kasuguan. Daw ano ang pagigugma ko sa imo kasuguan, O Ginoo? Ginahigugma ko ang imo mga sugo sing labi pa sa bulawan, labi pa sa pinakapuraw nga bulawan. Gani ginasunod ko ang tanan mo nga mga pagtudlo, kay ginapakalain ko ang di matarong nga mga pagginawi. Daw ano ang pagigugma ko sa imo kasuguan, O Ginoo? Ang imo mga pagtulunan maayo gid. Ginatuman ko ini sa bugos ko nga tagipusoon. Ang kasaysayan sang imo mga pagtulunan nagahatag sing kapawa kag nagahatag sing kaalam sa mga wala sing tinunan. Daw ano ang pagigugma ko sa imo kasuguan, O Ginoo? Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, nakahibalo kita nga ang tanan nga mga butang ginahimo sang Dios para sa kayuhan sa mga nagahigugma sa iya, kag sa mga gintawag niya suno sa iya tinutuyo. Kayang mga ginpili na sang Dios iya man ginpain. Agud mangin kaangay sila sang iya anak, agud nga ang anak mangin panganay sa madamo nga mga kauturan. Gani gintawag sang Dios ang iya mga ginpain, kag ang iya mga gintawag, iya man sila ginpakamatarong, kag ang iya ginpakamatarong, iya man ginpaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Bulahan ka o amay, Ginoo sang langit kag duta, kay imo ginpahayag sa mga di maalam ang mga misteryo sang ginharian. Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa mga tao, ang ginharian sang langit kaangay sang manggad nga ginlubong sa uma.
Nasapuan ini sa isa ka tawo, nag-iyaliwat gintampukan. Sa dako nga kalipay, naglakat siya, naginbaligya niyang tanan niya nga pagkabutang, nga nagbalik sa pagbakal sadto nga uma. Subong man ang ginarian sang langit, kaangay sang isa ka negosyante nga nagapangita sang malahalon nga perlas. Sa pagkakita niya sang isa ka perlas nga malahalon, naglakat siya kaginbaligya niyang tanan nga niya nga pagkabutang naging bakal ang perlas. Subong man ang ginarian sang langit, kaangay sang isa ka sahid nga ginladlad sa dagat, ka nagakuha sang sari-sari nga isda. Sang puno na ang sahid, ginbutong ini sang mga mangingisda pahigad, naglingkod sila sa pagpili sang isda. Ang maayo ginsulod sa batulang, kagang malain ginhaboy. Manginsubong man sini sa katapusan sang panahon. Ang mga anghel sang Dios magakari kag magapain sang malaot nga mga tao sa mga matarong. Kaga mga malaot ila itagbong sa kalayo nga nagadaba-daba. Didto magahibi sila na magabagrot sa ilang ipon. Si Jesus nagpamangkot sa ila, nahangpan ba ninyo initanan? Nagsabat sila, huo. Gani si Jesus nagsiling, ini nagakahulugan ang tagsa ka manunudlo sang kasuguan nga nangin gintutunan sang ginharian sang langit, kaangay sang tag-iya sang balay nga nagkakuha sang bag-o kagdaan nga butang sa iya talaguan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mayong gabi sa inyo tanan. Aton subong nga pamalandong sa Ebanghelyo nagatulod sa aton sa pamangkot nga amo sini. Ano bala ang labing importante para sa aton kabuhi? Ano ba lang labing importante sa aton di pagkabuhi? Sabi, para sa inyo, nga alternate, ano importante? Ha? Uy. Ano importante para sa imo? Tindog, ano? Sino makasabat? Wait, mga baba. Sabi kabataan, choir, anong importante para sa inyo? Kung sa klase ka mo, take mo sabat. Sabi nyo kay Y grade, hindi mo sabat. Sabi? Para proud man ninyo mga teachers nga abtik man mga estudyante nila. Hari di mga maestra nyo. Hari di why? May maestra di. May teacher di why? Oh, ma'am, bataan mo sa bato. Ha? Oh, sa school. Oh. Okay, bataan. Anong importante sa inyo, para sa inyo? Pero ba kay Solomon, diyo? Mangkot sa San Diyos. Ano pangayuon mo? Di nyo, be, kung ambalon ka sa Diyos, sabi, ano pangayuon mo? Cellphone. May nagalantaw ko sa telebisyon, sa isa kaadlaw, may contest. Di may price siya. Kita nyo, 44,000. Ang iyang ay unagid niya himuon. Bakla niyang bata, yung 5 years old sa cellphone. Ay gusto niya gid cellphone. Wow, siling ko kita mo gid lang, no? Anong buot sang 5 tuig? Pauyaton mo cellphone? Nga gid pulos. Sabi sa inyo, ano inyo? Luwas sa cellphone. Kaya balang ko, kung pamangkuton ka mo, laban-laban, unang yung cellphone.
Ano? Ano inyo gusto? Ano pangayoon nyo sa Ginoo? Ha? Ano? Yung mga apa yung matagos sa Rafael man? No, namin makumukay na magsugod sa Santo Rosario. Oh. Ano yung kaya rin sa misa, naginapa mo. Sabi sa aton mga tigulang, sorry ha. Mga hamtong, ano inyong ginapangayo? Ano inyong kinahanglan sa kabuhi? Ano ba? Ma'am? Okay, very good. Laway kabuhi. Ang maayong kaangtanan sa imo isi katao. Well, basic kina, no? No pagid? Ano pa? Pagawad? Ha? Wala. Eh, basic needs. Sugiron, tugod. Paabo-abo pa ka mo. Muna kinanglantan, di ba? Basic needs. Pagkaon, balay, bayo. Muna. E dito sumo sa Luzon, grabe, muna kinanglan nila. Basic needs. Nami, kid. Ano pa? Bataan, naglag ko. Ano pa? Kwarta. Oo. Sakto na. Hindi kita pwede nga wala kwarta. Kinahanglan gid ang kwarta. No? So muna ang mga ginapangayo naton, di ba? Pero ang atong kinahanglan dapat hindi man naton pagkalipatan ang mas importante. Ano ina? Ang pagsunod sa mga sugo sang aton mahal nga Dios. So kay na nahambal ni Ma'am, pagtuo. Pagtuo. So muna, no? Diri sa iba balasahon, sa first reading, yun pamangkot sa Ginoo si Solomon. Ano pangayoon mo? Ano pangayoon mo? Sabi naton, sabat niya dayon, di, soldado hari ko mo. Bla? Ukon manggad. O sinakpan. Alam niyo kung ano pinangayo ni Solomon? Kaalam. Yan, may ara naman ko manggad. May ara naman ko mga soldado. May ara naman ko balay, palasyo. Niya ako niya, kailamharon pa ko, kaalam sa pagdumala sang mga tao. So, siling niya, I am a mere youth not knowing at all how to act. I serve you in the midst of people whom you have chosen, a people of so vast, that I cannot be numbered or counted. So kapangayo siya kaalam kung paano dumalahan ang mga tao nga gintugyan sa iya. Gani, nalipay gid ang mahal nga Dios. Nalipay gid ang mahal nga Dios. No? The Lord was pleased that Solomon made this request. So siling sang Ginoo tungod kay nangayo kasi ni hindi ang manggad o kon ang kamatayon sa imo mga kaaway ini ihatag gid sa imo. So mo na may ara kita nga ginahambal wisdom of Solomon. Kaalam ni Solomon. Kini kog mga mautot sa ebanghelyo ginarawan sa aton diri ang mga palaanggiran. Ginpaanggid sang Ginoo ang ginharian sang langit una gid sa isa ka tag-iya sang talamnan. May nasapwan siya nga manggad. Anong ginimo ya? Gintampukan niya liwat. Kag ginbaligya niya ang tanan-tanan niya nga pagkabutang na ginbakal tong duta.
So na ang maagod maangkon niya itong manggad, na nalubong. So kung isipon mo, no, daw budlay, no, may manggad ka nang nauyatan, tapos baligya mo tanan, maklon mo itong duta, ang manggad to, nalubong, dapat siguro kung damo to. Nagrisgo ka. No? So ginarisgo mo kay na may nakita kapag nga mas importante. So siya mo manding isa pagid ang negosyante nga nakakita sa malahalon nga perlas. Ginpaligya niya ang tanan kag ginbakal ang perlas. Hinigugmang mautod ang mensahe diri, willing to lose sang mga bagay na importante sa aton kabuhi, agod maangko naton ang mas importante pa. Sa aton pagtuo, anong kahulugan sini? Handa kita magbiya sang aton material nga pagkabutang kag handumon ang butang nga langit nun. Isubong bala, pariyo sini sa inyo subong, sa inyo nga ari diri, dalayawon gid inyo buhat, no? Iban siguro sa inyo may mga tiyangge pa. Iban siguro may mga negosyo pa. Tingin bayaan nyo to, anay, kaya nagsimba ka mo. Nasiling ka mo ko, bayaan ko di akong tiyangge. Ang ginansya ko ni. Kung sa simbahan to, imbes na maganansya ko, ihatag ko pa tos pari. Hindi na. Pero ginpasulabi mo kay nga, luyag ka magpamati sa pulong sang Diyos. Nga amo ang inahambal sa ato santos sa kasulatan, nga alagyan, agad malambot ang ginharian, nga wala sing katapusan. Aton puluyan. Ang pulong, importante. Ang Eukaristiya, importante. Kaya mo ining siling sa Ginoo. Amo ini ang alagyan, padulong sa Amay. Ang pagpalapit sa aton Ginoo, no? Ambalyan ni sa mga apostoles, ako among dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa Amay, kung hindi paagi sa akon. Sa kabuhi sa mga santos, sinigugma nga mautod, kung kisa na masiling kita nga, ahay daw nagbluang ni sila yaman. May manggad na yung bayaan pag nila, kag maghalad sa ilakaw galigon sa Ginoo. Example, si Saint Francis of Assisi. Manggaranon. Manggaranon kita. Gusto sang tatay niya nga siyang manubli sa negosyo nila, ang manggad nila, siyang mapatikang. Si Saint Francis nagpili iya sang Diyos. Mag-alagad sa mga imon. Amat-amat niya panagtag ang manggad ng tataya, ngakig ang amaya. Siya iuli na sakon, kaya ginawa panagtag mo mula na. Inuuli ni Francis tanan. Hasta iya nga bayo ang inasuksok, inubaya kag iuli. Kita ka mo sang sini sang Brother Sun, Sister Moon. Muna, storya ni St. Francis kaya ni St. Clare. Inubaya bayo iya tanan. Balik kay tatay niya. Nya imo niya oh. Masunod kuya sa panawagan sang pagbag-o kagkabuhi nga Diyos nun. Di wala sa ginpabayaan sang Diyos. No? Kag-amo man ang iban nga mga santos. Ginbayaan nila ila kabuhi nga sa mga minanggaranon na nagpalapit sa Diyos. Inigog mga mautod kung kaisa, bisan kita, no, bisan gagmay aton pagkabutang, bisan daw ano lang kadyutay aton ginauyatan, kung kisa daw wala kita daw nahadlok kita magbuhi. Kamu na nga siling sa Ginoo bala, the more you have, the more you will get. Pero ang iya, nga bisan jutay lang,
kuhaon pa. Kaya nga, kung dira ang sentro sang aton kabuhi, hindi kita mangin malapit sa Diyos. Kung dira lang sa material nga butang. No? Tani nga, hindi kita magsiling nga, nahambal naton nga, bulahan ang mga imol. Hindi man tanan-tanan ni imol, mapalangit yun. Kaya bisan imol ka, kung wala ka na tiyempo sa Diyos, kag tanan-tanan, yara na lang sa imo, kalibutanon nga mga butang kag buruhaton. Ginapabayan mo ang imo kaangtanan sa Diyos. So diri ni kung mamautod ang ginatanaw naton diri, priorities in life. Ano aton prioridad? Di man dalok ang Diyos, Di dalok ang Diyos. Ang ginapakayo ang iya lang parte. Sa oras naton, sa isa ka simana, isa lang gid ka adlaw. Sa isa ka adlaw, isa ka oras. Mulang ginapakayo sa Diyos. Tanan-tanan aton na. Tanan-tanan aton. Pero ang tawabla ninyo, kung alwan kita, magbalik sa Diyos silang isa ka oras, diri sa San Rafael sa inyo, kadugay yutay. Kamo nagapulungko, diri, hindi kamo ka-trespasser sang makita ko to sa igat sa karsada, nagapulungko ka, nag-text, Idas. Idas. So, mula na ang ako nakita, mula na kamaturan. Kamu nga nagasimba di, yutay lang kamo, percentage. Mas damo yung waay. Mas damo yung waay. Kay, mas madamo ang wala nagakilala sa importante nga bahin sa ila kabuhi. Wala nakakilala sa importante nga bahin sang ila kabuhi. So hindi kong mga mautod, diri ang aton Ginoo. Dili niya kung sino nagadula siya kabuhi, maangkon niya ini. Kung sino nagabiya sang kalibutanon nga mga butang, maangkon niya ini sang mas madamo. Kag ang iya kabuhi mapalapit sa aton mahal na Diyos. So, amo ini, no? So, sa sini, binagbinago na aton kabuhi. Ano akon niya ba? Kung timbang-timbangon, diin mas bugat. Ang kalibutanon o material nga butang, o kung ang Diyos nun nga mga butang. Ang pagsimba, o kung ang paglagaw-lagaw sa mall. Sang isa kadlaw, may nagmuno sa akon. Nya padre, nga away na ninyo gina live stream inyo misahaw. Siling ko ginhungod ko na. Kaya nga siling ko pwede naman takagwa. Damo na ganit tao small. Nga sa misa, ma-live stream ka lang. Kaso, mag-live stream ka, ara ka lang sa balay mo. Wala ka man naga-live stream nga samtang naga-misa. Record mo malang kag i-play kung saan gusto mo. Hindi gani, kung mag-live stream, kung mag-misa, simsuman mo pa sa chichirias. Sige misa, sige timo. Huwag ka kasimba, No? Galing ko may ara man live stream sa katedral, Ang mga tigulang iya, kag ang mga hindi kabangon, dira lang sila simba sa katedral, sa misa, sa live stream. Pero, dapat na kinahanglan kita na magpalapit, kadto sa simbahan, kadto sa chapel, magsimba, kag magpangalawat. Magsimba, kag magpangalawat. Sa live stream, di mo pangalawat, May ara spiritual communion, pero tara lang mo paluparon ustyas to. Hindi. Lainggid ya. May isa na katigulang sa pag-pandemic, sa pag-COVID, na siling, padrisan o pa rin mabalik aton misa, hindi na ako pangalawat, doon hidlaw ko. Ay, kanamit matian, Kanamit matian. Nga naghandom, gid ako, na magbaton sa Ginoo. Ang physical na pagsimba,
pagpangamuyo kapag bahaton sa aton Ginoo sa Eucharistia. Amo na ang pinaka-importante. Kung ginatawag naton ina, pearl of great price. Manggad nga hindi mabakal sang kwarta. Pearl of great price. So, sa inyo nga ari diri, congratulations. Gitagaan ninyo tiyempo pagsimba, pagpangamuyo, pagbahaton sa Ginoo sa Eucharistia, pagpamati siya pulong. Nakita ninyo ang matuod nga manggad nga magadala sa inyo sa ginharian sang aton mahal nga Diyos. Magtindog. Nagatuo ako sa Diyos Amay makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit at sa duta. Gatuo ako kay Kristo ay anak ang bugto nga atong Ginoo. In panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. In bunag ni Santa Maria Virgen, in sakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilan sa krus na patay kay Inlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magripasaluwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pangayoon naton sa Amay, ngatagan kita sang aton kinahanglanon sa adlaw-adlaw, kapatawaron ng aton mga sala, kagkakulangan. Kabay nga pasulabihon naton ang iya ginharian, labaw sa satanan nga material nga mga butang. Tatagsa kapag ampo ang aton sabat, dungga amon pangamuyo Ginoo. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga ang mga pari nga Diocesano nga mga katapo sang Mission Society of the Philippines, mapunan sang kusog kag kalipay sang Dios sa ila pagbantala kag pagpanaksi sa ebanghelyo sa iban nga mga pungsod. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga ang mga nagapamuno sa gobyerno, hatagan sing kaalam sa pagahom agud magbulig sila sa mga kubos kag magamit sang manggad sang pungsod para sa ikaayo sa mga pumuluyo. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga hatagan kami sang Ginoo sang maayo nga lawas, kag bugayan kami sing maayo nga patubas. Agod nga kami may kalanon, kag makadangup sa iya nga may pasalamat. Kabay man, nga hatagan kami sing paghidait kag paghiliusa. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga hatagan namon sing pasolabi ang ginharian sang langit, kag magkalipay sa sini. Subong sang pagkakita sa ginlubong nga manggad o kon sang malahalon nga perlas. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga ang kabuhi sa mga relihiyoso o kon mga tawo nga nagatalana sang ila kaugalingon sa Dios, manginsaksi sa tanan sang kalipay sa pagsunod kay Kristo sa pag-alagad sa banwa sang Dios. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga ang mga manggaranon makadumdum nga hindi mabakal sang manggad ang kalipay nga gintigana sang Dios, kag magtipon sila sang manggad sang langit nga hindi makawat ukon madula. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Kag sa hipos aton mani pangamuyo ang aton intensyones ang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Donggang amon pangamuyo Ginoo. Langit nun nga Amay, pamati ang amon pangamuyo, himua kami nga imo banwa nga nagabinuligay, tag may tagipusoon nga malapit sa mga maluya nga nagaantos. Pinapangayo namon sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang
Mamuyo kamo mga kauturan, agod ang akon, kag inyaman ng sakripisyo, mamutan sa Diyos, amay makagagawom sa tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayaw kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niyang simbahan. O Diyos, nga amon amay, patunay ni mga dulot, nga nagagikan sa imo pagkaalwan. Itugot na ining balaan nga sakramento, magpasanto sa among kabuhi adlaw-adlaw, paagi sa gahom sa imong grasya, na magdala sa amon sing kalipay nga dayon. Nga pangayo namon sa imo, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo, bayaw inyo kasing-kasing, nabayaw na namon sa Ginoo. pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Ako sa angay gid igo mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag tanan niya duog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga amay ngamhanan dagway katapusan nga Dios paagi kay Kristo nga among Ginoo. Paagi sa pagkatao sa imo anak kinbayaw mong among kinaugali nga napukan. Sa iya pag-antos yen panas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga binatay, inhatag sa amon ang kabuhi nga walay katapusan, kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan. Ang dalan padulong sa ginharian. Gani upod sa mga hiles ka mga santos, nagadayaw kami sa imo singway untat nga nagasiling. Santos, ikaw nga tuod, Ginoo, tuburan sa tanan niya pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu, pagpasantos ini mga dulot. Agod mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoo Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, naging bato niya sa kinabubuton, iya gikuha, ginpamiyak-piyak ang tinapay, pasalamat sa imo. Kag iya nigit panagtag sa mga gintutunan nga siling. Magkuha kamo tanan, ka magkaon, kamo sini. Kay ini among akon lawas, na igatugyan tungod sa inyo. Ginoo ko kag Diyos. Subong man pagkatapos ang panihapon, yaging kuha ang kalis na pasalamat sa liwat, kaya ni ginhatag sa iyo magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaya niya mong kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bag-o, wala sing katapusan na kasugtanan, na igaula tungod sa inyo, katungod sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko, kag Diyos ko. Ang misteryosang pagtuo. Sa imo, ining tinapay, sang kabuhi, ang kalis sang kaluwasan,
na pagsaulog namon sa kandumanan sa pagkamatay, pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami kinkabig nga mangintakos, pagkatubang, pagkalagad sa imo sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Francisco, Obispo nga si Jose Romeo katanan niya kaparian. Dumduma ang mga sakop sini among katilingban nga nagtaliwan na may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong agon maambit namong kabuhi nga may katapusan. Magdayaw magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloy sang Dios. Upod kay Senyor San Jose nga Yabana. Upod sa mga apostoles sa tanan mga santos na nagpahamuot sa imo. Paagi sa mga anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, hadira sa iya. Tinahatag sa imo, Diyos, amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kag himaya, sa tanan niya tuig, isang mga katuigan. Pangamuyo ng tudlo sa atong Ginoo Jesucristo. Luwasa kami Ginoo sa mga kalautan at agi kami sa pagidait sa mga inadlaw. Buligi kami ako maluwas gihapon sa sala. Nagpalig-una sa tanan yung mga panaligban. Samta nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kunya pagtuo sa imong simbahan, suno sa imong ginsiling, atagis siya sa imong pagidait na pag-iusa. Ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan niya tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga kauturan, magatagay kamo sing pagidait. By the mingling of this body and blood of Christ, be eternal life in us. Yari si Kristo, ang kordero nga nagapatawad sa mga sala. Bulahan nga maginaagda sa pagbaton siya sa pagkalawat. Ginoo, dili ako takos, magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang isa kapulong, mag-aayo ng akon kalag paglawas. Lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal na Eucharistia. Apang kun indigit matigayon magkaroon
Palihog magtidog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, hamon ginbaton ining Dios non nga sakramento, nga among walay katapusan nga handumanan, sa pagkasakit sa imubugto nga anak. Kabay nga ining bugay, nga iya ginhatag sa amon, mangin mapuslanon para sa amon kaluwasan. Iya pangayo namon sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod anay si makadali. Second collection kita, Grace, para sa film mission, para sa aton nga mga misyonero nga Pilipino nga ginapadala sa iba nga pungsod. Aton nga pahibalo, ang mga nakaseminar na dito sa nagligat to bala nga orientation, naka-elect na kamo? Tara na? Nasubmit na dito? Okay, so schedule ko kung saan o inyo nga commissioning kag o taking diri, ha? Sa misa sa gabi bala. Schedule ko para nga makapangsyon na kamo. So siguro next month, August. I-schedule naton ang o taking kag commissioning sa tong anom, no? Pila kamo? Anom? Ito? Okay. So, mo nang mapangsyon, no? May finance council kita, may chairman, worship, education, temporalities, no pa? Service. Pag-youth. Okay. Mapangsyon na sila ang in charge. Kung siyuron sa barangay, hindi lang isa katao ang mamapatigayon sa buluhaton, kundi ang mga in charge na ini. Nang makompose sa aton barangay apostolic council. So thank you sa inyo pag-accomplish ini. Ibutang nato ina dira sito sa aton nga listahan. Nag-schedule ang oath taking. May mga pamangkot? Okay naman. Announcement ka mo inyo sa barangay, why? Okay. Tindog. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. magduko kamo ka magbaton sang bendisyon. Kabay, kabendisyonan kamo kag tatapon sang Ginoo, Amen. kabay ang iya nawong magsanag sa inyo kag magmaalwan siya sa inyo. Amen. Kabay nga tamdo niya kamo sing may kaayo, kagatagan kamo sing pagidait. Amen. Kag bendisyonan kamo sa Dios, makagahom sa tanan Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan nato santos nga misa nahalad na, lakat kita padayon sa paghandom sang mga butang nga langitnon. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi, mga Father.